Mayong hapon naman sa iton mga palangga nga mga tagpalamati kag syempre welcome man sa iton pagpangalaga diri sa This Is My Life. Sabado nga edisyon. Pebrero 26 na, tuig 2022. Pila na gid lamang ka inadlaw magapaalam na kita sa bulan sang Pebrero ang month love, bulan sang paghigugma. Masulod naman kita sa mainit nga panahon. Di ba, matamat na subong naton nga mabatyagan ang mainit nga panahon. Kinahanglan lang anay naton dira iya ang maghalong-halong sa gihapon ba ho mga anak. But anyway, ay inyo kubus nga lagad si Tita Wilma of danay kita atub-tub tek na stress sa sini nga hapon. Gani relax lang kamo dira sa inyo mga radyo. Magluwas nga of danay kita sa inyo dira mga radyo. Ara kita sa inyo lilisuan. 684 kilohertz na 684 kilohertz pagkatapos updanay man kita dira sa Facebook page sang Aksyon Radio Bacolod. Ara man dira ninyo mabasahan ang mga matipon nga mga balita sang Aksyon Radio Bacolod na News Center. Kag ara da na kita da FB Live pagkatapos may chat room dira pwede ka mo ka-send sang inyo sa mga greetings inyo mga greetings iya para sa mga palangga man ninyo kung diin man sila nga bahin sang kalibutan sa kutuban sang aton malabutan o kung sila man ang magapalabot sang ila pagpanamyaw mabulong lamang ang ila kahidlaw kagkapungaw sa inyo tungod ara kamo iya sa mga malayo nga lugar. So, relax lang. Kag pwede man kita makapadala sang inyo, kita sang aton mga greetings pagi sa itong text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Kag karon nga adlaw, Tita Wilma, since Sabado subong iya nga adlaw, ano na naman ang aton sa limuon. Bawa boy, ano ulo istoryahan naton? Ay, istoryahan ta ang sulod sang panimalay ta paamo kana bala. Since nga tapos na kamuya paniaga, kabalugid ako tungod Sabado subong adlaw, ti kahapon pa kamo dira sa mga wala iya sang trabaho, kahapon pang pag-inupdanay ninyo dira sang inyo mga kabataan sang bugos nga pamilya, mga trabaho, mga hilikuton, for sure, sigurado pati lalabhan na tapos na. Kung pwede, mga plalansaon, tapuso na lang para boss maka-relax, ano? Banding o pwedeng tag sa kapamilya, pero ano ba lang aton mga plano para boss nga adlaw? Pero sa gihapon, hindi magsobra sang salig, maghalong. Mga health protocols naton himuon na naton inaya nga kabahin sang aton adlaw-adlaw nga mga obligasyon sa aton tag sa kakaugalingon kag pamilya kag sa aton man palibot. Himuon ginaton na mga anak ha. Ti sa nahambal ko na Sabado subong nga adlaw gamay man nga pulo pasiplat no sa mga nagakatabo sa aton palibot. And then sa mga hilikuton sa sulod sa aton panimalay may ara man dira ipambit karon si Tita Wilma nga mga tips na sa mga ulo brown sa balay kapin pa ining mga iloy bala or ang mga working mothers or working fathers nga mga mapisan nga nagatrabaho sa sulod sang balay nga magpauli kamo pa iya nagapanghimos kala kung especially kung wala bala kabulig sa sulod sang balay na no. So amo ni ang mga masako nga mga inadlaw, masako nga sa diin obra didto. Okay, bansilin nila tawag kung mag-weekend, general cleaning. Kaya kung tanawon lang naton bilog nga simana, ang obra, ginapabayaan lang hilimuson, hingagaw lang, lulutuon kag amon mo na, lulutuon lang kag ang himus-himus, portante CR, di ba la? Yes. Sa pag-abot sa Sabado, Domingo pa. Ito yung isa sa Sabado ginahingagaw pa ni hasta magtungang gabi para makapahuway tanan sa adlaw nga Domingo. Ay daw kay nami lang mag-amuna, no? Sa itong sini panimalay. Nakapanyaga na da, numan ang inyo sudan. Munto, laswa, kag pinamalahan. Pinaksew da, Joms, no, na laswa. Silingan nami, tawi. Ang laswa, ginsubakan niya sang preska iya nga
la preska nga hipon. Di matulog tamis na basta preska nga hipon ang isubak sa green nga laswa. Tinyo kag kung planuhan nyo naman nga atong pala mahawon karon kun na. So, relax lang ka modera. Bantayan nyo lang ang inyong mantag sa ka-zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope. Pero mga anak, si Tita Wilma naghahambalgit sa inyo, hindi lipod sa aton ang nagkakatabo sa aton karon sa bugos ng kalibutan. Magluwas sa ginapangatubang na itong tanan nga pandemic ang COVID-19 nga nagpasalamat nga kita nga naghagan-hagan sa aton man pagpati pa mo kana naghagan-hagan gani nagahambal kita hinay-hinay lang kag hindi man kita magkumpiyansa kay ba mabudlay basta ibala after election manghayhay naman kita kag mahadlok naman kita na mo na kinahanglan ng hinay-hinay lang kag maghalong-halong lang. So magluwas sa COVID-19 ara subong ang nagainit man nga tensyon no sa tunga sang Russia kag Ukraine di bala kung lantawin na to halin sa Pilipinas hindi agin ginlantaw ko gid bala kay gin search ko kung ano kalayo ang Ukraine sa Pilipinas mga 9,000 kilometers man. Mag 9,000 kilometers malayo-layo man pero sila nila tawi lapit na siya pero ti kabaluman kita ang mga epekto sining tensyon nga nagkatabo sa karon ining pagsakop sa ilasang pungsod Russia mabatyagan ina sang aton ariyo sang aton tiyan mo na isa sa mga epekto ina kay ti sa aton manahibaluan ang first day sa aton nakuha man nga balita di ba first day sang full-scale ground invasion kag air assault nanday Russian President Vladimir Putin sa pila ka pungsod iya sa Ukraine. Di ba lang, amoy ning mga nangin rason nga sa di na displace ang masobra sa 100,000 ka mga tawo. Di sa Ukraine, may mga Pinoy workers dito, mga kauturin na ito ng mga Pilipino. Di ba, ginatos man kay mga overseas Filipino workers ang nag-estar kag nagatrabaho dito sa Ukraine. Bagay naman nga masiling wala na itong kabahin ina sila sa 2.2 million ka mga Filipinos nga nagatrabaho iya sa iban nga pungsod, right? Yes, amo na nakuha ta nga informasyon. Kung basihan naman nato ang records ng Department of Foreign Affairs kag sang OWA o kung ang OWA Overseas Workers Welfare Administration nagalabot sa 380 ka mga Filipino workers ang yara sa Ukraine. Inabasi man sa records sang aton gobyerno. Naghambal man on the other side ang DFA. May ara 181 ka mga Filipino nationals ang na-account sa Ukraine. Kagkalabanan sa ila ara mismo sa capital. Sa capital sa Ukraine, sa Kiev, ara sila dira. Kag ginpabutyag man sa OWA administrator nga si Hans Layo Kakdak, siling niya may isa kagato sa 380 ka mga Filipino ang nagpangayo na sa bulig sa karon sa amo iya nga pungsod. Ang pilaman ka mga Pinoy nga nag-evacuate halin sa amo nga syudad, halin iya sang nag-umpisa ang kainiton sang tensyon sa tunga sang duwa ka pungsod. Ara ang pila sini sa ila na-repatriate na pabalik diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Kag sa karon man nagabaton ang pungsod Poland naman nagabaton man sila. Ginabaton nila ang mga nagadangop sa ila sini pungsod kay ti ang Poland amo ning kaiping iya sang Ukraine. Ti ang mga Pilipino nga nagapalagyo didto kag nagapalagyo kag kun din sila makatupa para makalikaw sa kagamusa amo iya nga mga pungsod sa Poland nagapadulong. Ti anong pila sa mga epekto sinitawe diri sa aton pungsod. Pagsaka sang presyo sang langis. Yes, isa na sa ginatan-aw.
presyo sang langis, isa na magasaka na naman. Sinunaw naman ang maapektuhan sina, kita tanan. Kay nga magwa lang kita sa balay, magsakay kita, o anong ginasakyan naton, gatughong sila gasolina, di ba? Kung magbakal kitang ginabakal naton, paano nakalabot sa manugbaligya ina gina-transport, ginakarga man ka ginasakay sa mga salakyan. Siyempre gamit naman ang gasolina or other products sang oil, di ba? Ang mga balaklo naton may posibilidad gid iya nga magasaka ina. Kag makabig naton nga the global price of oil kag ang liquefied natural gas o kung naman tawag nila nga LNG mo gini matimbuok iya pasaka, no? Tungod sining konflikto nga nagapatunga sa Russia kag Ukraine. Ano pagid ang maapektuhan sina. Maano na lang kita siling gani, no? Diri sa iton sa Pilipinas. Siling ni Presidential Advisor for Entrepreneurship Joey Concepcion, naghatag siya advice sa gobyerno nga kung pwede, no, magpreparar man kita, no? Kaya dapat preparahan iya ang ginatanaw na nga daan nga pagsaka dako nga pagsaka sang presyo sa mga balaklon nga sigurado gid ina bangod sa nagakatabo iyang away sa karon sa tunga sang Russia kag Ukraine. Amo gina ang hambal ni Concepcion. So we should brace for price increases. Inflation will go up. Nya sigurado gid ina nga magasaka sa masobra $100 or $100 ang kada bariles ng krudo sa international market nga makaapekto man sa pagsaka sang presyo sang iban pagid nga balaklon. Yes gini sa isaya man, no, lakip na dirang pagsaka sang presyo sang tinapay kay nga sa Ukraine nagahalin ang 25% nga supply sang wheat, no, sa bugos nga kalibutan. Ang wheat ang trigo na. Kag partikular nga magasaka man, siyempre ang presyo sang paborito sa mga Pilipino kada aga pang sausaw sa kafe, ang pandesal na. Amo ginapabuton ta gina. No, pangalot-kalot ulo, makalbo giniliwat pro, no? Ay ho, pero nagasalig naman si Concepcion nga kabay patani nga hindi lang bala pag ipasa gila yun 100% sa mga negosyante ang epekto sang inflation sa mga consumer sa aton nga mga konsumidor nga dapat man hindi nila pagulpihon kita, no? Dapat kung pwede hinay-hinay lang sila na para nga hindi man masakit sa aton nga mga konsumidor na baho mga anak. Tiyan mo pa na karon paano pa kita makatibawa sinitanan kay subong nagapaninguha kita nga makatibawa sa epekto pa sang pandemic ng COVID-19. Pagkatapos amo naman sining nagakatabo, ay huo, ano na lang ang aton sini kabuhi sa palaabuton. Relax lang kamo dira mga anak. Alas 2 siya tina-aksyon na Radio Philippine Standard Time kadtuan na naton ang mga produkto sa Dr. Alfred's, no? Basta The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang
sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang Okay, hi lang dira, Sir Mileli Oligo. Good afternoon, thumbs up, sir. Thank you. Salamat gid Kag Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig. Might Mayo, Jinky Dialegdon, Noel Amar kag Alex Montesa. Okay. Mayong hapon, Tita We, watching live from San Gabriel, Macabebe, Pampanga. Kag sa tanan nga bat 78 sang Bate National High School. Salamat kay Tita We. Yes, Sir Antonio Beronio, salamat man. Stay safe man kamo dira always. Mga peta mamuwil masubong diri sa Bunny Cafe sa May Tangob. Salamat kid Sir. Enjoy. Enjoy lang kamo dira. Aksyon Wilma Sugaton, good afternoon from Marilo Trevilla, Catinoy. Ate Kim, good afternoon, Tita We. Magkatuluyo nga oras, pero malingaw ikaw sa mabugna. Purya-buyag nga, Ma'am Wilma. Salamat, Gid. Salamat sa compliment, Sir Meleli. Ako nagpasalamat man sa inyo pag heart like, kag sa inyo man pag-share sa aton programa, kag sa tanan nga programa sa Action Radio. Thanks for the love you sent, sir, sa tanan nga nagaupod sa This Is My Life. Mayo nga po, Tita We, happy weekend. God bless, more power. Long months man guba cellphone ko tungod kay Odette. Idlaw man ko online sa Action Radio. Nang hulam cellphone la pambili mo. Marilulianes, thank you again. Nabisan paano nakapangita paagi na. Good afternoon to it, watching from Cabog. Inday Julie Militado Patrimonio. Hello, Barky Tribe. Happy weekend ko no. Happy weekend, Kim Puyulo nga always gid ka pamati sa iya na banana. Thank you man. Virgilio Binyas, salamat gid sa imo. Jane Ereber Juanites, salamat. Kag, salamat lang sa inyo. Gingging Vergara. Kag kay Myla Diquito, salamat man. Balikan ko lang na karon ng inyo greetings. Relax lang ka modera. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataforma di gobyerno.
Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. That Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Presyar na tayo, presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Cabato para sa action tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwat nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwat nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion.
ang elementary nga evacuation center na concern gin baha man. Uy. Wala kay ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern gin baha man. Uy. Wala kay ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips. Pisiplatan na kadali ni Tita Wilma ang aton iya nga text hotline. Good PM, Tita Monitor from Barangay Talaptap, La Castillana. Group Val Shoko, always good naga-monitor. Yes, ang grupo ko no ni Sir Val Shoko, always good. 5696, may damo gid nga salamat. Tita Wilma, makaunta butong baw paniyaga namon, munggo, kulitis, may kalabasa. Isa pagkanami na nga mga utan, at takway nga adobo, tamyaw lang mga apo ko. Ay nag-adobo ko takway, galing wala lang ko gabutang patis. Soy sauce bila sa aton na wala lang, masilin sila. Dali lang. Correct Jaime sa Sienda Lumbia 2 lakas o sa imo da. Salamat gid 6353. Amo ko na magluto takway, wala ko ginabutangan ginamos. Kag wala ko manabutangan Plus sila paano na mag adobo kay wala mo nabutangan iya patis kag ginamos. Sige lang niya para namit man gyapon, di ba? Good PM ta. Good PM ta kay Melay Lacbanis, Erlinda Perez, Jerry Vergara, Christine Bigota, Tenero, yes, Jenny Flores, Vargas family, sang Purok Taytay Mabini Valladolid. Ga-monitor kami everyday sa Action Radio gid kami. 0546 may damo gid nga salamat kabalugi ko sa mga taga-Dulid, no? Salamat gid sa inyo. At sa nung tapos ng fiesta dira, no? Tawe good PM, greet ko ang palangga ko nga si Juana. Dira sa Bacolod ga work.
Halong ka sa work mo ga. Ha, love you. Oh, sweet naman 1780. Salamat gid. Tita we mayong hapon sa imo kag sa inyo tanan-tanan sa Action Radio. Nega-monitor naman kami sa inyo tita sa Isabela ni gali tita. Gwit ko lang palihog ang Escondida family. God bless sa inyo tanan-tanan dira tita we. 8535 sa inyo man dira. Madamo gid nga salamat. Especially sa mga taga adingan ni Isabela ara da si Inday Wilma Inocencio nanay dayin mayong hapon sa imo kumusta lang kag kay Mami Pilar and Mami Diana Consolacion kay Ophelia Garcia man sa imo salamat. Oo, tama na nanay Tita Wilma. Kay istoryahan anay naton ang natungod sa aton ipaambit nga tips iya para sa ila karon nga hapon. Hay ho, kabaluman kita nga mga iloy sang puluyan kag kita nga ara sa aton panimalay, di ba? Kung aton lang intindihon ang tanan nga trabaho wala katapusan. Siling kabi nakalinyada do mga pulo ang imong obrahon the whole day. Ay ara ka palang sa lima ang imo ginhalinan ulobrahon naman liwat na. Kung intindihon naton ina, wala katapusan ang trabaho sa aton puluyan. Amo nang iban kung kaisa ba, may lang kung magtrabaho, kagali kay kung mag-ubra kapag abot mo pahuway ka lang, pero hindi sa mga iloy nga wala iya kabulig sa balay. Tiba ka baka, ba na? Labi na kung wala kaya naanad sa panghimo sa sulod sa balay, ay kabudlay sinahimuon. Damo kahimuson, damo kariglohon, ilabi na gid kung aram la sa pinsar mo, kadamo din kuniman, wala ka sapaan balawa, no? Di ano, unahon kunihimos man, ina, kung wala ka, naanad sa panghimos kag pagpanglimpyo sa sulod sang balay. Yeah? Lain niya sa naanad na nga, daw na ugali mo na balang trabaho sa sulod sang balay, well organized mo na yan, nakapasunod na sa pensar mo, pagbugtaw mo sa aga, anong himuon mo, di ba lami, ara na iya. So, sa ato naman mga iloy, or sa ato man sinuman, nga ginabudlayan sa pagsugod sa iya sini mga trabaho kag do ginatamad na lang kung magamuman lang siya kinahanglan abi ninyo pila ka mga tips i-share natin si una i-motivate mo gid ang imo self, di ba? Motivate mo gid ang kaugalingon mo kinahanglan may tapos kang mga ulobrahon ko sa sulod sang balay para mangin matawhay kag manami iya ang pamatyagan. Hindi ka lang maghagay paminsar, hindi ka lang na magtindog kang magtulok sa ulobrahon, kundi gamiton mong imo mga kamot, gamiton mong imo nga tuhod kag mga tiil, ano pagin nga parte sang lawas mo kinahanglan para nga makatrabaho ka, hulag, in action. Hindi nga paminsaron mo lang nga mabudlay. Kay, kung paminsar ka lang nga mabudlay, yes, mabudlay gin man kag hindi ka kabalo mag-umpisa pero abi mo kung maumpisahan mo gadi na dason lang nami pagid kon li kada ba sa piyak sang inyo kudal na or neighbor mo da nami nga makita kanila nga nagaturo trabaho na makita nila ay kabalo man siya gali mag-obra na nakita nila kun ay kabalo ka gali manglimpyo sang inyo balay kag kabalo ka gali manghimo sa mga nagalalapta dira na isa na sang nami nga motivation sa kaugalingon mo nga kabalo ka kinahanglan manglimpyo ko gali kag lantaw sila kag nanamian man sila di ba dayawon kanila masilin sila ay kabalo ka man gali manilhig sa mga sagbot sa palibot yun dapat kundi ka nami limpyo na. Pagkatapos bunyagan mo ng mga tanom ni mama mo, ay mamalakpak gid si mama mo na. Di ka nami na batyagon, di isa kung ginatamad-tamad ka, simple lang anay nga obra, motivation ba nga ginatawag sa imo kaugalingon na. Hindi gani, kadto ka sa, kung naka-online ka, kung naka-online ka, social media, tanaw ka sa mga pictures da sa social media, sang mga balay nga simple lang pero matinlo kag well arranged na sa magazine kung may mga magazine ka mo dira pwede ginaiya na at may araman nga mga television home shows nga sa online di bala para nga ma-inspire pagid ikaw kag dapat may ara ka man of course no may ara hindi gani mangita kabala upod nga na
nami na siya yung manghimos, dasig na siya yung manghimos, baw ka nami, gina kahipid, ginasang iyaagi, kag organized, gina mga, na isama na makahatag sa imo inspirasyon kung ginatamad ka, kag hindi ka kabalo kung paano manghimos. Ina sila nga mga bagay makabuligid para sa aton. Hindi gani kung may ara da sa inyo palibot, pwede ka man mangayo da opinion, be, no? May ara da sa aton palibot nga iya obra bala, pwede mo siya bala ma-hire once or let's say once a week or once every 2 weeks, iban gani ka palimpyo once a month nga i-general cleaning. Pwede ka man makapangabay, di ba? Kung may extra kada nga, may nugbayad kada na sa pagpalimpyo sa inyo. Manilag ka samtang nagaobra, kag bulig-bulig ka man bisan paano para makabalo ka, kag para nga ma-inspire man ikaw. Upod ikaw sa pagpaninlo, upod ikaw sa pagpanarapo, pagpangiskis dira. Na, kag, yes nami, ako pa butang mo ko sa tubig, mama sa tubig, nami lang yung kunara ka sa tubig, di ba? Ano dira, kung magpanglaba or let's say panghugas ng pinggan, pangiskis sa mga kasirola, kadto ka sa CR, pangiskis ka naman sa mga tiles. Ay, ginoong ko. Importante, gidi ang CR. CR kag kusina, amo na iyang importante kaya. Di ba la? Amo na siyang namin, kinanglan tinluan, ginaton. Baw kung kaisa, baw, hay, oo. May ara na ngang tiles, abaw, naga-yelo-yelo na baw, mga anak do kanami na lang, no? Pero kung makita nila nga ikaw nga kamang-kamang, hindi kag nagakis-kis-kis-kis na, pero galing ti kung ginabudlay-budlayan, katun-i, ngita ka bagay nga maka-inspire sa imo sa pagkiskis. Dira, amo na siya, hindi mabudlay, kag hindi mabugat ang isa ka trabaho, kung ang tanan sa sulod sa balay, nagabinuligay. Diba na? Kag kung ara da kabataan mo, pabuliga. Kung wala man, wala ka pa bata nga daw hindi, nga mapuslan mo pa, bisan paano, ngita kaya sang bagay nga, or hinablos mo, pabulig ka, na something amo na, para kung may upod ka sa pagpaninlo sa inyo balay, do parahos lang bala nga, mabatsyagan mo nga wala ka nagaisahan nun sa pagpangabudlay sa sulod sa mga balay, kag mabatsyagan mo nga samtang nagapaninlo ka, naga-enjoy ka, di ba la? Naga-enjoy ka gamit dira ang map, trapo, silhig, ano pa na da, disinfectant, ang iban gagamit pa gani, Zonrox, di ba? May ara naman Zonrox, subo nga daw hindi dya tama kay isog, kay may ara nga scented mo, pero hindi lang tama kay isog nga scent man, nga para nga hindi masakit sa ilong, kag hindi man masakit sa dughan, paamo ka na bala. Kag isa pag nga maka-motivate sa imo pagkatamaran nga mangin mapisan ka, butang mo gid sa pinsan mo, ay kung makapaninlo ko, katinlo sang sulod sang balay ko, mahipid na, naka-exercise pa ko sa akong lawas, nagkapatulo pa ko akong balas, o hindi bala, amo lang na siya ka simple, kag isa pagyan, ha? Paminsaron mo lang nagasiling nga, kabudlay, manghimos pa kapoy lang na, di ba? May ara na. Kasi kung amo nang isulod mo sa pensar mo nga, manghimos ko, mapatay-patay na mga panghimos, pagkatapos, panglapta naman sila, pakapoy lang na, ina naman, ginatulod mo naman ng lawas mo nga, mangin matamad ka, pero never can, no? Kinahanglan can. Kag nami, kung may upod ka da, suliton ko naman, hindi mo pagsuluhon ang tanan nga trabaho. Bululigay, tululunga, pwedeng isa panilig, isa panarapo, oy, ikaw panghugas, anay pingin, ikaw panghugas, dala na kiskis ang mga kasirola, kagkalahay, paamo kay na bala, kay kanami ko nagabululigay sa bilog nga adlaw. Let's say kung may obra ka nga daw kabugat, gid kado kapoy-kapoy, gid hindi mo ya pagpursahon ang lawas mo, nga tapuson ang tanan. Pero actually bala sa mga Iloy, mamuno lang gid ko ni. Kung makasugod ta gani obra kaganahan taong kisa pati pagkaon malipatan mo na no. Kay nga kung untatan mo gani, hindi mo pa matapos ang tanan kang magkaon ka, ay daw wala ka na gana. Kaya nga, bugat ng tiyan mo, di ba la? Bugat ng tiyan, mabatsyagan mo ng kakapoy, kay busog ka na. Muna samtang nag-aobra ka kinanglan, inom ka tubig. Para magtapos mo ang tanan. Ay, nga mga anak ko. Oo, maghali, abaw, kabudlay, masiling na, kabudlay, gidya Tita Wilma. Pero, kung matapos mong imo trabaho, magkahatag inasang wala tupo nga kalipay, kagkataway sa imo dughan. Kaya nga kung pabuwasan mo pa madugang naman nila inaliwat, balik ka naman sa uno. Ipilit mo gid sa kaugalingon mo nga, bilang attitude ba lang
masarangan ko na iya. Bisan do malabulay pa siya. Sarangan ko na. Nga ibang nga sarangan man na nila magpanghimo sa sulod balay. Nga ako yung hindi kaya ko na iya. Di ba we? Yes, kaya na iya. No? Nga kinahanglan, himuon ko gid. Hindi lang nga sa magsiling ka lang aralan sa pensar mo, aralan sa heart mo, obrahon mo without any action. Ay, kinahanglan kung ginapamensar mo, kung ginabatsyag mo, nga himuon mo, do it. Himo, action ni. Para masugdan mo, kay once nga masugdan mo, galupok ang agi mo, dasig ka man mag-obra, pag talupangod mo, ay tapos na ko gali, dali na lang gali. Amo na sila natin, do it. Amo na sila, do it, just do it. By heart, kay matapos mo gin ang imo sinaiya trabaho. Amo man lang nang importante, Tita Wilma, kinanglan motivation sa imo kaugalingon. Kay kun, masiling ka nga na, nakapoy ka na, kung paminsaron mo lang, kung obrahon ko, kapoy gig ko na karon. Ti kung paminsaron mo na nangadaan, wala ka pakasugod, kapoy ka na. Pero kung suguran mo na, ang energy mo nagadugang, kinahanglan gumabisan daw kapoy ka na, kinahanglan matapos ko gini, yes, nagadugang man ang imo energy, bisan nagaluya ka na. Di ba mga Iloy, na pamatudaan nyo na, na-prove nyo na sa kaugalingon nyo, na. Ay, bisan pigado lang kita, kung matinlo kag mahipid ang sulod sang aton panimalay, kanami sang aton pagsinalayo, kag bisan sa aton pagkaon, simple lang ang aton sudan, kanami batyagon, nga may ara sang pagpakigbahin ang tagsa-tagsa ka miyembro sang puluyan, sa pagpanghimos, sa pagtrabaho sa mga ulubraon sa sulod sang balay, sa pagluto, sa paghimo sang kinanan, kag pagkatapos plastar kung din maplastar, uyat kung ano man ang inyo uluyatan nga gadget, pagkatapos dugay-dugay ano gani, masiliman nang, aton pamahawon man, di ba, dok kanami lang. So, preparasyon, nga kung matapos na ninyong tanan, ninyong trabaho the whole day, yes, weekend mo, di pagkaaga, maano taman, kay ti, ano plano ta buwas, kay ti buwas Sunday, kinahanglan bugos nga pamilya, masimba. Pagsimba, of course, kung diin man paliwaliwa, bisan dira lang sa balay, pwede man. Nawili naman ko, 2:40 na. Relax lang balik si Tita Wilma pagkatapos ni. 2:40, Action Radio, Philippine Standard Time. Ang oras ginadulong sa inyo sang okay, bebasahon tading ilang nga mga JV Jean o JV King. Mayong hapon sa tanan kag tawe dira sa balay, dira sa balaya, magliso ka lang ka radyo, lain maakigan ka diriya kay monitor lang kami gali. Kami tawi sa Villa Estefania. Ga kafe kami diri, mga upo diri, mga marites sa tindahan. God bless the tanan nga staff sign. Action Radio, number 1 gid ini sa amon niya. Wow, heart, piligid 246 hearts. Kag may promise pa. JV King, mga marites, to be honest, bala, gawan din ko na nahambal nila primero, nga mga marites. So, ano marites man? Ngalan marites, di ba? Ay, isang ulihi lang ko nakainchindi, kung ano galing marites. Okay, Hinidino Cadiz, Jean, good afternoon. Good afternoon, Kuno Wilms. Thank you, Gid. Peter Teresa Macadaya, Action Wilma monitor kami sa imo. Good PM lang. Salamat man. Good PM tawe asa 28 pang fiesta sa Dulid. Ay, in the Ronery Hidertrava. Nalipat na ko na. Good PM Action Wilma. I am watching now. Yes, Sir Rufino Era Gabino. Salamat gid sa imo, sir. Ma'am Elizabeth Gamala. Good afternoon, Ma'am Wilma. Stay safe always. God bless you and more power to ARB. Ma'am, thank you. Thank you so much, kid. Humalumina, mayong hapon sa imong miswe. Araman si Ruchel Fulgencio Susana, mayong hapon, Tito We. Yes, Miss Marjorie Ward. Hello, Tito Wilma. Kumusta? Okay, kid. Salamat gid sa flowers nga ginsend mo. Diding alohamiento, mayong hapon, Action Tito Wilma. Salamat gid. Si Sir Virgilio Binyas, araman na. Salamat gid, thumbs up man na. Kag, yes,
dali gid lang. Ilan tawon ko pa daw na. Okay. Peter Turiza Macadaya. Action will ma-monitor lang kami sa imo. Okay, good PM lang. Salamat gid na kag dali lang gid. Christy. Good afternoon, Christy. Kag kay Rose de Los Santos, salamat man. Kag kay Roselita Valencia, mayong hapon. Kag kay Peter Toriza Macadayas Dana ina. Armin Lutaw, mayong hapon man sa imo. Salamat gid. Kag kay Lenny Casibua Aiza. Gingging Vergara, mayong hapon. Ya salamat tamyaw taman daw si Myla Diquito, si Ling Juvie Badayos, si Enpril Ems, thank you gid. Kay Juancho Alvior, Zairine Quinones Lizardo, salamat man Kag kay Marilu Llanes, salamat. Kay Eleanor Wigby Agravante, kag kay Ricardo Jr. Balinas, kag kay Martin Gonzalez. So thank you gid sa inyo tanan, ha? Relax lang ka mo dira. Yes, so Ardana. Thank you. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyo. Man si Tita Wilma o siling ni 3072 Tita Wilma, good PM. Taga pamatigid kami sa imo programa ari lang sa barangay Inapoy, Kabangkalan. Patamyaw lang sa friend ko kay Danny, halin kay Sangga. Insakto na, Sangga. Okay, a good PM. Tawi monitor lang kami di sa La Carlota. Adlaw-adlaw gida sa program. Ngayo ko, na text friend, girl lang. Okay, sa magusto nga makig friend sa iya nga girl. For good lang ha. Ariya cellphone number 0920 394-4706. Again, 0920 394-4706. Okay, yes, Tita Wilma. Mayong hapon lang. Good PM, Inday Wilma. Tamyaw ko lang si Edward Zerudo. Sang Isabela, mayong hapon. Kaghalong kada permi. Kaglangga, tagid ka, halin kay Ann. Sang Bagal City. 96-98. Bunga mga anak kamuhoon. Okay, Christine Minyas Villalobos, good afternoon. Salamat, kid. Kay Amifel Ormando, na mayong hapon, Tita Wilma. Yes, salamat gid sa inyo dera, no? Good afternoon lang. Amifel Ormando, thank you gid kag mayong hapon. Dira sa may Binalbagan gali, ha? Binalbagan kay manang Betty Lau, good afternoon. Ara man sa Kawayan, good PM ko no tatay 6 to magbanwa nagapamati gid diri sa Kawayan. Thank you gid Sir Benito, no? From SB Vico Paris nagapamati man ko no. Abaw kay Sir Benito, salamat man no, salamat gid sa imo dire message. Kay Miss Jane Candido Hildore, ara man nagaupod sa aton sa siningapon, and of course kay Alma Posisyon. Sa mga taga Sumagda, salamat gid sa inyo. Shout out lang kuno kay Kimpoy. Barky, yes. Sa siningabahin, ma-horoscope na kita. Sa mga kauturan na tundera, nga nagulat sang ilatag sa ka-zodiac sign, relax. Ari na kita para sa itong horoscope karon nga adlaw. Sabado, Pebrero 16, tuig 2022. So, sa mga Pisces, ang mga Pisces, amoy ni mga netaw Pebrero 19 to Marso 20. Mga Pisces, abi ninyo, makahatag sang swerte o kung makahatag sa imo sang kalipay karon nga adlaw, ang isa ka Cancer. Okay? Pero abi mo, makahatag naman or magadala naman sang problema sa imo ang isa ka Gemini. Tagaan mo man atensyon ang bagay nga madugay na nga nagahulat sang imo igtalupangon. Kay nga kung matagaan mo ina sang atensyon, malipay ikaw sa mangin resulta sina. 2, 9, 13, kag 31 mga maswerte mga numero, red is your lucky color. Sa mga Aries, ang mga Aries naman Marso 21 tubtob Abril 19. Aries, ano naman sa imo horoscope kung upod mo subong, isa ka Pisces, may matunan ikaw sa iya. Kung Sagittarius naman ang makaupod mo, sungguranay gid ang matabo. Hindi ka maging saktuhanay, guro ay. 5, 6, 18, kag 22 sa mga masuwati nga numero, sky blue is your lucky color. Sa mga Taurus, ang mga Taurus naman Abril 20 to Mayo 20, mas nami gidya Taurus kung nagayuhom ikaw bugos nga adlaw. Kung nagayuhom ka subong mangkot lang si tawi pagbugtaw mo gina nakayuhom ka. Kaya mo na mora kung nagapiyong pang imong mga mata pero imong ani mo nagabugtaw na bakag nagayuhom ka the whole day magayuhom ka gid no kadu hindi budlay para sa imo. Pero may mga tinion Taurus para sa imo nga baw kano sa imo.
Kay irritable sa imo kay dugi naabot ko nung ikaw sang imo ana. Pero dapat may na-controlon. Dapat likawan ta rules. 9, just si 9, 15, kag 22. Yellow is your lucky color. Ang mga Gemini naman, yes, Gemini, Mayo 21, Tubtub, Hunyo 21. May magagwa karon nga adlaw Gemini nga maayo kag hindi maayo natungod sa imo private relation. Between abi sa inyo nga mag-asawa or sa inyo magnobya, the something amo na. Pero sa katapusan or sa ulihi ikaw gihapon ng mga daog. Maswerte mo nga mga numero 15, Justice Ace, 36 kag 38. Light gray is your lucky color. Yes, sa mga Cancer. Ang mga Cancer naman, Hunyo 22, Tubtub Hulyo 22. Cancer. So, sa imo horoscope, ano mo niya ay halong ka sa imo hulag na halong ka man sa imo ginapanghambal, kag halong ka man sa imo ginahimo para makalikawan mo nga makasakit ikaw sang balatyagon sang imo isig ka pareho. Kag makalikaw man ikaw sa paghimo sang sala. Cancer, 11, 26, 28, kag 39, mga maswerte mo nga numero, cream or white is your lucky color. Leo, ang mga Leo naman, Hulyo 23, Tubtub Agosto 22. Leo, tandaan mo, sa imo horoscope, ang swerte, manuktok lang sa imo puwertahan once, no? Talagsa lang, nakaisa, na? Kung hindi mo ina pagpaligaron, kung hindi mo ina pagsapakon, no? Hindi mo pagtagaan atensyon, maagi lang na. Pero tandaan mo, hindi na naya magbalik, na? Kinanglan preparado ka, Leo. Kay once mag-abot ganing swerte, kang magpalapit sa imo, i-grab mo ina sa gilayon, ha? 10, 12, 14, kag 41 mga maswerte nga mga numero, sky blue is your lucky color. Una pa lang nga bahin sa aton pagbasa sa mga zodiac sign para man sa aton horoscope karon nga adlaw. Inday Sharon, dira sa Barangay 5 sa Silay City. Good afternoon sa imo kag sa inyo dira tanan. Kay Papa mo na. Mabalik pa si Tita Wilma pagkatapos ang pilaman ka mga importante nga mga commercials. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangay
isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini lang kami Japo ni Nanay Isabel aga monitor diri sa Victoria City. Happy Saturday ko no. Thurs Vergara Sancho, thank you kid, and thanks for the hearts you sent. Good PM Action Wilma watching live in Moises Padilla. Kay Attorney Dogs dira, good afternoon Attorney Dogs, salamat gid kag sa inyo man dira na Miss Ems, no, thank you, good afternoon, salamat gid. Okay lang na siya na kag Inday Wilma, tamiya ko lang si Edward Cerudo sang Isabela, mayong hapon kag halong permi kag ay, hindi. Insakto na, nabasa ko na nigil kaina titawe, no? Lihog lang ko ta, tamyaw sa friends ko da. Kay Jessie, yes, kay Jessie ko, no? Jessie kag kay, sino ni Glenn? Yes. Okay, at 2628. Tamyaw ko lang, family Obrique, mama, tatay, Tina, Welag, at tamyaw si Bugok ni 3566. Okay, salamat gid sa imo Bugok. Okay? Impunto la stress, dali gid lang. Ang ito na 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you.
sa ka-horoscope. Ari na kita sa Virgo. Ang mga Virgo, ang mining mga natawag gusto 23 tubtob, Setyembre 23. Na? Sa mga Virgo, kung may ginabatsyag ka bala kung gamasakit ka, ay hindi ka gid magkangilin. Na? Kinahanglan paduktor gid ikaw para hindi manginulihi ang tanan sa imo. 5, 15, 24, kag 36, mga maswati mga numero. Aqua Blue is your lucky color. Sa mga libre naman, ang mga Libra, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23, mga Libra, adlaw sang pangako para sa imo subong iyang adlaw sang pangako. Mangin mamag-an ang tanan nga bagay para sa imo. Kag ang imo nalipatan, sigurado ay imo ina madumduman kag mahatagan man katumanan. 1, 3, 34 kag 40 mga masuwati nga numero. Yellow is your lucky color. Scorpio naman. Ang mga Scorpio mo ini mga natao Oktobre 24 tubtob Nobyembre 22. Posible makaangkon ikaw sa bago nga love life o sa mga bigo or sa wala pa iyan. O sa mga singles lang niya. O kung may ara ikaw bago nga naluyagan o kung may mga luyag sa iyo. Isa kalayo ang magahatag sa imo sang kalipay. 9, 10, 23, kag 34, mga maswati mga numero, na yung green is your lucky color. Sa mga Sagittarius naman, Sagittarius Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21, Sagittarius, kung nakahimo ikaw sang maayo man ang imo ma-experiensyahan kag mabaton. Pero kung hindi, kung malain, amo man inang imo mabatyagan. 13, 31, 39, kag 42, pink is your lucky color. Mga Capricorn, ay mga Capricorn naman Disyembre 22, tubtob Enero just 9. Capricorn, hindi ka magkataka tungod ang imo nga dapat imet, ang imo masugilanon, malate. Gani hindi ka dapat magtakaan, no? Ang mga transaksyon, kinahanglan man Capricorn na tunan mo sang maayo. 4, 12, 24, kag 35, mga maswati nga numero. Dollar green is your lucky color. Kaya tapusin natin nga zodiac sign Aquarius. Ang mga Aquarius naman, Enero 20, tubtob Pebrero 18. Aquarius, ano sa imo horoscope, kung ano man ang mawabatian mo dira ang mga tinaga nga makailinit, makapilikon, na manabalaki, makatag sinusang kaakik, ay palutsa lang sa piyak mga dalunggan, pabungul-bunguli lang kay nga ano sa imo horoscope, nahisa lang sila sa imo. Gani hindi sila pagpatuloy. Maswerte mo nga mga numero Capricorn or Aquarius, Aquarius 3, 9, 39, kag 41. White is your lucky color. Okay, wala na si Tita Wilma sa panahon pa. Nabatian ninyong inyo tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope para karon iya nga adlaw. Sabado, Pebrero 26, tuig 2022. Ma'am Virgie, hingagaw ka lang na, pero sorry na gid wala na ko sang wala na ko sang panahon. Well, anyway, thank you gid kay G. Anli, salamat man. Magapaalam si Tita Wilma kay magabilin man sang aton sini Bible verse of the day, halin sa Proverbs 4 verse 23. Above all else, guard your heart, for everything you do flows from it. I can't say goodbye to you. Standby na sa matawang mga drama, mensahe sing paghigugma. Happy weekend, happy Sunday, and happy family day para buwas Lunes na naman kita mag-off dinay. Without you, I would die. Mga ka-aksyon din ka man sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita, kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Goodbye.